Word Radio Broadcast. Aton ini ginapatuloy sa aton mga kabyanan kag mga suki nga nagapamati sa sining aton programa dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kaliling Kawayan, sa Ilog, bisan pa dira sa Mulubulo Kawayan, sa Tapi, sa Batayan B, sa San Jose Bayawan City, sa Daan Banwa, sa Kamingawan, kag bisan pa sa aton mga kabyanan nga naga-replay sini siguro bahin dira sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Salamat sa inyo nga pag-replay sa sining aton programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Sa aton pagpadayon sa pagtuon sa 1 Corinthians, akong balikan ang pagpamalandong kag pagtuon sa naunang Korinto Kapitulo 6, versikulo 19 kag 20. Wala balak mo makahibalo nga ang inyo lawas templo sang Espiritu Santo nga yara sa inyo, nga inyo nabaton gikan sa Dios, hindi na kamo inyo, ginbakal kamo sa kabilyanan. Gani himayaa ang Dios sa inyo lawas. Kamay ang Ginoo magapakamayo sa sining pulong nga aton ginbasa. Ining 1 Corinthians chapter 6, ginsulat ni Apostol Pablo tungod sa isa ka problema nga ang mga Kristohanon nagapakigburuka o nagaakusar sa ila nga mga utod sa Ginoo dito sa tawhanon o kon kalibutanon nga hukmanan o kon korte. Dito sa Kapitulo 5, aton makita nga may isa ka bata nga lalaki, hamtong na, nga nagpuyo-puyo sa iya nga stepmother, suno sa mga Bible scholars. So that was a deed or an act of immorality. Now sa naunang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 12, tubtob dari sa 20, may tatlo ka mga kabangdanan kung nga ngalikawan, palagyuhan, biyaan sa mga Kristohanon ang sexual immorality. Meaning, ang pagpakikhilawas sa gwa sa kaminyoon. Experiencing sex outside marriage. Kag isa dira amo ang fornication, wala pa makasal, tungod kay nakabunan na, tungod kay napamalayian na, o paggusto na lang sila, kag nagpasugot man ang mga isig ka ginikanan. Anyway, kalaslo naman sila. Sa pagtanaw kag pagtudlo sa balaan nga sulatan, that is fornication. Ina, sala. Kag ang Dios hindi siya bungol o kon bulag nga tungod sina wala sa makabati o kon wala sa makakita. Sang nagakatabo kag ginahimo sa sining mga Kristohanon nga mga manugpakasal na. So, kabay pakuntani aton itudlo, ginatuwag nga i-inculcate ini nga mithi o kon values sa aton nga mga kabataan. Ang tatlo ka mga rason bilang review na ini nga hindi mag-experience ang ginatawag sexual immorality, meaning sex outside and before marriage. Amoy ni ang plano sang Dios nga may. Ang iya desire, iya design. Amo nga ang aton lawas gamiton naton ini sa paghimaya sa Dios. Ikadua, ang ginhimo sang aton Ginoo, the performance of the Lord Jesus Christ. He sacrificed for us and He redeemed our bodies. Gintubos, ginluwas, ginbakal niya ang aton nga mga lawas. Busa, hindi naton ini gamiton pinaagi sa pagpakigilawas sa wala pa ang kasal o kon ang kaminyo. Ikatatlo, ang ginhatagan kita sa balaan ng Espiritu, ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit, ari diri ang iya presensya sa mga lawas sa mga tumulo sa mga Kristohanon. Usa kung ikaw tumulo o kung Kristohanon,
ikaw ginaistaran, ginapuy-an sang Balaan nga Espiritu. Ang Balaan nga Espiritu nag-reside dira sa imo. Kag kabay pa kung tani nga siya maga-preside sa imo nga kabuhi. Ano ang ginapasiguro sining Balaan nga Espiritu? Kay siya present, ara siya sa tanan nga mga Kristohanon. Iyagin pasiguro sa pagamatod ang aton nga kaluwasan. Siya timbre, marka, silyo sang natapos nga transaksyon sang kaluwasan, pinaagi sa iyang pag-istar, pag-reside, o kung pagpuyo sa sulod sa mga lawas sa mga tumuluo ni Ginoong Jesucristo. Ang silyo, suno sa Efeso, Kapitulo 1, versikulo 13. Sa tapos nga kita pamati sang pulong sang aton nga Ginoo, ang pagwali sang maayong balita sang kaluwasan. Sang naghimo kita sinang desisyon sa pagsalig sa kay Kristo Jesus, amoy ang natabo adyan, Efeso 1:13. Sa tapos ninyo mabatian ang balita sang kamaturan. So kinanglan may pagwali, may pagtudlo, may pagsangyaw sinang pulong sang kamatuoran. Ang maayong balita sang kamatuoran. Amoy nabiyan nga ginabuksan ginaton ang Balaan nga Kasulatan. Kay amo ini ang ginahalinan sang minsay, pagtudlo o mga doktrina. Ang ginatudlo naton abyan hindi bungang isip o kon ideya lang kag opinyon sang mga tao nga makahibalo magbalay sang verbs kag sang adverbs, sang adjective, sang noun, sang subject kag sang predicate. O madamo sa mga tao nga maayo mag-compose sa mga binalaybay, maghimo sa mga lyrics sa mga ambahanon, magsulat sa mga essays. Pero kung ini wala naghalin sa pulong sang aton Ginoong Jesucristo, ini taphaw lang, shallow lang. Kaya ang efekto sa sining nga mga statements, siguro maayo pamatian sa mga tao sa panahon, pero wala naman sang kamatuoran sa eternidad. Maybe these words are words that would entertain in time for men, in time in this world, but they don't have eternal significance and repercussions or consequences in eternity. So ginawalig naton ang pulong sang kaluwasan ang maayong balita. Ginagamit ang pulong sang aton Ginoo. So may nagwali, may nagpamati, kag ang resulta amo ang pagtuo. Siling dere, sa tapos ninyo mabatian ang balita sang kamaturan, ang mayang balita nahanungod sa inyo kaluwasan. Kag nagsalig kamo. So may pagwali, may pagtudlo, may nagapamati, and then may nagsalig o kung may nagtuo. Ano ang matabo kung ang isa katao nagsalig o kung nagtuo? Sang minsay, sang mayang balita. Nagapadayon sa Efeso 1:13, sa iya kamo man ginpatinan sang Espiritu Santo nga ginsaad. So may pagwali, may pagpamati, may pagsalig, o kung may pagtuo, resulta o kung bunga amo ang pagpatin sa Balaan ng Espiritu. Ang word diri nga patin, sealed, ginsilyuhan, gintimbrihan. Kagang gintimbre amo mismo ang persona sa Balaan ng Espiritu. Ginatawag ini sa theology nga the order of salvation. Ano ang pagsugod sa sinang
mga proseso o mga tikang agod nga magaresulta sa kaluwasan. May pagwali, may pagpamati, may pagsalig, and then may pagtimbre, may pagpatin, may pagsilyo sang balaan ng Espiritu. Espiritu ini nga ginsaad ni Ginoong Hesus. Nga sa panahon nga naghambal sa sini, ang balaan ng Espiritu nagaupod lang sa iya mga apostoles. Pero sa sugod sang ang balaan ng Espiritu nagpanaog gikan sa Himaya. Tungod kay nagbalik naman si Ginoong Hesus dito sa Himaya. After 10 days, nagpanaog ang balaan ng Espiritu, nagsugod na siya puyo, istar sa mga kabuhi sa mga nagsalig kay Kristo Jesus. Hindi nga ang balaan ng Espiritu magahatag sang kabuhi nga espirituhanon agud nga ang mga tao magatuo o kung magasalig kay Kristo Jesus. Ang iba nagasiling nga wala pa nagwali sang pulong sa kamatuoran, ginhatagan ka na sang kabuhi. You are already regenerated, and that regeneration is the work of the Holy Spirit. And then because of regeneration, you believe and you have that faith. Paano ka makabaton sang faith? Siling sa Romans 10:17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the words of Christ. Sino gali ang nagapamati? Ang makasasala. Kag sa nakahangop siya, nagsalig siya, nagtuo siya. Tungkol kay nagtuo siya, siya nakabaton sinang timbre na amo ang balaan ng Espiritu. Amo ini ang one of the advantages of the Christians. They have the seal of the Holy Spirit. Now, ang presensya sa balaan ng Espiritu nagahatag sang pasalig nga hatagan niya kita sang gahom kag sa puso sa aton pag-atubang sa mga pagtilaw o mga pagsulay sa kabuhi, mga problema, palaligban, mga suliran sa Cebuano pa, mga gumunha sunod sa Cebuano, mga kalibog sa aton nga kabuhi. Hatagan kita sa Ginoo sang gahom kag usog agod nga kita makapierde, makadaog sa mga pagdilaw, mga problema, mga pagsulay, mga tentasyon nga ginahaboy sinang sang atong kaaway nga amo si Satanas. Amo nang isa sa mga advantages natin. We have the strength and the power and the energy from the Holy Spirit who seals us. In fact, nagapadayon ang pagsilyo, pagtimbre sa sining balaan ng Espiritu. Kag para sa aton mga kabyanan na nagatudlo nga kung ikaw makasala, nagagwa ang balaan ng Espiritu. Ano ina galing nga klase sang timbre? Na sa tapos ikaw makasala, sugo nga Kristohanon, magalukso, magatalikod, magabiya ang amo nga balaan ng Espiritu. Busa nagatudlo kita sa ginatawag eternal security, the assurance of salvation. Kamo abyan nga nagapamati nga ang inyong pastor o kung manugwali nagatudlo na kung ikaw makasala subong Kristohanon, nagahalin ang balaan ng Espiritu. Ang inyong pastor, inyong manugwali, wala nagatudlo sang kamatuoran. Wala nagatudlo sang balaan nga kasulatan. Nahimo lang siya nga emotional. Siya nga pagtudlo agod nga ikaw magpadayon sa pagsimba, magpadayon sa pagsalig, magpadayon sa pag-alagad sa Diyos. Ang implikasyon nga ang imo kaluwasan, imo gina-maintain, tinaagi sa imo mayong nga buhat. Kag sayop o konsala ina, abyan. Kinahanglan, ay mutuuhan ini. Nagahatag ini sa aton sang security. Inang presensya sa balaan ng Espiritu. It secures us
in our faith, in our relationship with God through our faith in the Lord Jesus Christ. Ano pagid? Ang balaan nga Espiritu among nagabulig sa aton na kita magkabuhi kag maggawi nga balaan sanctified sa sininga kalibutan. So these are the advantages of the presence of the Holy Spirit. Subo nga siya, Espiritu nga ginsaad, napaligon ang aton kaluwasan. Inaagi sa iya nga presensya, ang iya nga seal, ang silyo, ang timbre, ang patin, na kita mga anak sa Diyos. Ang iya presensya naghatag sa aton sang gahom, energy, kag sang kusog. Ang iyang presensya nagahatag sa aton sang kasiguruhan sa aton nga kabuhi, sa aton nga kaluwasan, sa aton patulungan. Ang presensya sa balaan nga Espiritu amo ang naga-contribute agod nga kita magkabuhi nga matarong, balaan, sanctified, separated from the world, from sin, and that we will not obey or submit ourselves to Satan, the God of this world. Busa abyan, nagatudlo ini sa aton sini nga mga kamatuoran that the presence of the Holy Spirit has given us the advantages of being in Christ. He is the seal of the Holy Spirit. So siling sa 1 Corinthians 6:19, know ye not that your bodies are the temple of the Holy Spirit, and you are not your own? For you have been redeemed or bought with a price. And that price was the death of the Lord Jesus Christ. Therefore, glorify God in your bodies. So amo ini ang sugpon abyan why we should flee from sexual immorality. Because of the plan of the Father, 1 Corinthians 6:12 up to 20. The desire and design of the Father is for us to be holy. Because of the performance of the Lord Jesus Christ, He died for us. He redeemed us. He saved us. And because of the presence, the permanent presence of the Holy Spirit, His presence secures our salvation, for He is the seal. His presence gives us the strength that will be triumphant and successful in our Christian life. His presence gives us the advantage of being sanctified as we live in this world, as we wait and long and expect for that coming of our Lord God and Savior, the Lord Jesus Christ. Busa utod sa Ginoo Kristohanon, may mga advantages kita. Kung i-compare ang aton nga kabuhi, ang aton kondisyon, ang aton destinasyon sa tapos sang kamatayon o kung magbalik na si Ginoong Hesus. Madamo nga mga advantages nga ginhatag, ginpasiguro sining presensya sa balaan ng Espiritu. Dalayawon ang aton Ginoo. Diyos nga balaan, amay namon, salamat sining nga mga kamatuoran. Salamat nga ang balaan nga Espiritu nga naga-istar, nagapuyo diri sa amon nga mga tagipusoon, nagahatag sa amon sang kasiguruhan, nagpalig-on sa amon kaluwasan, nagahatag sa amon sang gahom kakusog, agod nga magkabuhi kami nga madinaugong batok sa sala, sa yawa, kabisan pa sa sistema sa pagpangabuhi na ara sa kalibutan. Siya amo ang timbre, ang patin, ang silyo na nagapamatuod sang pagpanag-iya sang Diyos sa amon. Nagapamatuod sang natapos na transaksyon sa kaluwasan. Nagapamatuod nga may kasiguruhan kami dira sa kay Kristo Jesus. Ginoo, salamat nga pinaagi sa imo nga gahom, kusog, kag bugay, kami pwede sarang magkabuhi na
tarong nagbalaan sa sining madanlog na kalibutan. Kay sa ngalan ni Ginoong Jesucristo amon ini ginapasalamatan kag ginapangabay. Amen. Abyan, salamat gid sa inyo nga pagsunod sa ning aton nga programa. Brother Norman Saril Samiliano, Ruben Timario, Pastor John Romawak, thank you for watching and listening. Miraflor Villalon Paradas dira sa Simirara, Abner Morinos sa Metro Manila, Junard dira sa Negros Occidental, Trix Karamat, thank you. Roland Magahin, Dudong Magalianis, Belma de Vera dira pa sa Pangasinan. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Sakar, nagasiling, ang Diyos nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa ato. At damo gid, kasalamat.